Wala sa gihapon nakilalaan ang lalaki nga napatay matapos nalasakan sang pick-up truck sa diversion road sa distrito sa Mandurriao sa syudad sang Iloilo. Suno kay Lieutenant Colonel Ethan Estaya, Chief sang Traffic Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office, nga wala pa sa gihapon nakilala ang biktima bangod wala may nakapadulong sa ila talatapan nga himata. Base sa investigasyon, gikan sa piyak nga dalan ang biktima sa di natumba ini sang naglakad sa Center Island. Giintingwaan pa sang biktima nga magbangon apang bangod sa kahulogbon, naghigda na lamang ini sa dalan na rason nga nalapakan sang driver sang pick-up truck. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.